Suspendido naman ang klase sa tanan nga lebel sa bilog nga Western Visayas buwas Nobyembre 10 kag sa Martes Nobyembre 11. Ining kasunod sang Memorandum Circular number 106 nga ginpagwa sang Malacañang kainis sang aga kasunod sang rekomendasyon sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Permado inini Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod sa otoridad nga ginhatag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Epektibo man ang kaagay nga order para sa National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Regions 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, 7, 8, kag sa Negros Island Region. Buwas suspendido man ang trabaho sa government offices sa NCR, sa CAR kag sa mga reyon sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Southern Tagalog, Mimaropa, Bicol, kag Eastern Visayas. Iningatikang sang presidente ang ginhimo sa lugar sa gina-antisipar nga halit nga dala ni Super Typhoon Uwan. Nagkabutang man sa memorandum nga dapat magpadayon sa operasyon ang mga ahensya sa gobyerno nga responsable para sa basic vital kag health services, preparedness kag response duties. Sa piyang kabahin yara naman sa diskresyon sang tagsa ka management kung isuspend ang trabaho sa mga pribado nga mga kompanya.